Mga kasapata nagabatsyag man sa tuman kainit sang tiyempo, mga balatian nga mahimo makuha sang sapat sa tion sang tig-ilinit dapat bantayan. Ini ang gitutukan ni Ashley Lisa. Hindi lang mga tawo ang apektado sang tuman kainit nga tiyempo, kun ang mga tanom nagakalaya kag nagabagtik na ang duta, ang mga sapat nagabatsyag man. Gani panugyan sa mga eksperto sa kasapatan, siguraduhon nga ginatutukan man ang mga hinuptanan, kaangay na lang sa mga baka, karabaw, manok kag iban pang livestock kag poultry animals. Siguro ang aton gid nga himuon sina hindi naton pag-ibulad sila. Punpuno naton during sa siguro sa alas 10 pa lang mapunpuno na naton kag isuplayan naton sila sang ample drinking water. Suno pa gani kay Hiponia, hindi lang tawo ang pwede magka-heat stroke, kundi pwede man ang sapat. Gani si Tatay Reynaldo, ginasiguro gid nga natatap sa maayo ang iya duha ka mga karabaw. Partner na kuno sini sa ubra sa bukid ang iya mga karabaw, nga dako nga bulig agud mapatapos sini sa pag-eskwela ang iya mga kabataan. Kainas ang aga matapos mapaharap, diretso na sini patubog ang mga karabaw agud kuno mabulubog na man. Bisan sa baraya, ginabasihan ko ng tubig kung magpuli ko, nga islabik tubog. Dispisaga pa, patugbon din. Manam mo kung mag-init, daw hindi mo sila magkaon, hindi mayad. Sa mga nagasagod naman sang manok, balantayan, subong at tagilinit ang Newcastle's disease sa diin ginaaratay o kung hinali na lang ang nagakapatay ang mga manok. Ini isa ka virus nga balatian, tugas ang virus nga I think 100% ang mortality sini kuni naton mapigaran. Ang sintomas sini ang pagkaluya nila, matamat sila galuya. Kag eventually nagasuprer gid sang natawag mapatay na sila. Magluwas sa paghatag sa mga bitamina, pandugyan sa mga eksperto nga siguraduhon nga na-maintain ang katinlo sang kurungan sa mga manok kag may ara sila sang bastante nga tubig nga mainom. Upod ka Romel Porquilla, Ashley Lizaw, One Western Visayas.